kapuso tanan kita nagalabay sa stage sa aton life nga gusto ta lang magpakasadya upod sa friends kag sa mga barkada kag ginawish ta nga tani no pang forever na kay diri kita hilway kag wala iyasang ginaproblema. Pero kapuso sa paglakat sa panahon dapat nagalain man ang aton mga handom hindi lang para sa self ta kundi para na sa aton nga mga family. Ang bisita ta makarelate gid diri ha kay nagabot man ang punto sa iya life maging kapoy siya kag hindi naluyag magpadayon. Pero ang good news, may mga tawo nga nagiya sa iya tubtob na inspire siya liwat kag subong, naggraduar na sa kolehiyo with flying colors. Ang mga inagyan sang magna cum laude graduate nga nangin working student leader, dali na, lantawon ta. Isa ka life story na naman sang kapuso ta ang tutukan ta sa bunga aga halin sa pagka-negatibo pag-abot sa pananawan sa life. Paano ay nag-transform kag na-inspire to be more si Denver Evangelista. Aring na siya mga kapuso. Mayong aga sa imo Denver, we can't wait to hear your story. Welcome sa GMA Regional TV Early Edition. Hello ma'am, mayong aga gid ma'am. Kag mayong aga man sa atong mga kapuso nga gatan-aw sa GMA Regional TV Early Edition. Diin ka gid nagdako dari sa Iloilo. Ano nga sahi sang pagpangabuhi ang gindak-an mo Denver? So, bali nagdako ako sa Suoc, Arevalo, Iloilo City, ma'am. So, hindi magid masyado mabudlay gid ang mga buhi kay may times lang gid nga hindi lang kami kakaon sang 3 ka beses sa isa ka adlaw. Kay syempre si papa ko ano man lang construction worker, then si mama ko housewife man lang. Gabulig man ko sa pamaagi nga gabaligya ko sang lumpia, sang ukoy, kag sang iban pagid nga pamahaw. Kabulig ang akon nga tita nga si Malo. Panginbulahan sa imo ha, recently you graduated sa college as magna cum laude. Ano nga course ang gintake mo? So, baliging first, ngayong ko, ma'am, is Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, major in Food Service Management. So, sa amon nga course, magatudlo kami sa grade 9 to grade 12 student, especially sa TVL strand, ma'am. Na-touched gid ang mga kapuso ta sa post mo narrating your past struggles nga naagyan mo until you've learned to value education. Anong hugot sa likod sini? Especially balaan, ma'am, sang high school gid ko, ma'am, is tama gid pasalawayon na klase estudyante, ma'am. So, do ginpabalaan ko gid ang akong pag-eskwela kag napabarkada gid ko. Sa amo ni ma'am, naka-grade ako nga 77 nga grade. So nakutan ni Ma'am Arlene Tarosa. So bali nangayo lang gid si Mama sa second chance nga hindi lang ko pag-okson which is kin grant man siya ni Ma'am Tarosa. Digto gid ko na pukaw gid ba lang kinahanglan ko gid i-prove nga deserve ko ning second chance nga ginatag sa akon. Ang mga na-achieve ko subong tungod sa amo na. Balikan tabi sang elementary to high school days mo. You've mentioned hindi ka mo sinakatuto, medyo napabarkada ka. Nga aman? So, ano ba, ma'am, isang time ba lang, ma'am, do addicted ako sa gambling, ma'am, which asupod man ako nga barkada. Then, kung diin sila makagto, magmaupgaw man ko, ma'am. Which is, kay dira ko makita sa una akong happiness, ma'am. Amo na nga napabarkada, gito. Pero sang time na doon na-realize ko nga, pwede ko manggaling maging happiness ang akon nga pag-skila. So that nga muna nga nagbago ako, ma'am. When was the turning point nga na-realize mo that you have to fix yourself? Sino ang mga tao nga nag-help sa imo? So, amo gito siya mamang second chance na ginhatag sa akon ni Ma'am Tarosa, which is ginubrahan ko gid sang paagi nga ma-prove nga worth it ko gito ang amo nga chances. So, sa grade ko nga 77, naging 89 siya kay always na kuya nga gaskila kag never naging ko nag-absent. Ang sa una to ang amon nga klase sa start 7:30 pero ginatulong pag ipapa gamit sang bike ya 6:30 pa lang. So digto napamataan ko nga grabe ang effort ipapa sa ko ni mama kag sang pamilya ko para mapaskila lang ko sang Mayo. Kag ang akon pag yung mga best friend nagulog sa akon nga pa-realize nga mas masadya ang pag-eskwela. Kaya mo ito nga lulupod kami tanan, which is nag-graduate kami tanan with honors. Nagkapasalamat, naging gusto daw ako ka-best friend, kaya gin-endorse nila sa akin ang isat you, which is tax tuition. So, nagpamang ko exam, nakapasar ko, then nag-interview, then luckily nakasugod dito sa isat you.
So ako bantas nga tao, ma'am, do tanan nga opportunity nga gaabot sa akong ginagrab ko lang nga ginagrab. So kamo na nga bagay do na nagsuffer ko sang stress kag depression gyud do nagsamo-samo na gid ang mga ulubraon, pero ginsulod ko lang sa utok ko, ma'am, na nga tanan lang din nga gaabot sa akon is challenges lang ni para maging mabakod ko kung maka-learn. Kag na-motivate man ko sa akon mga twins para maubra ko nga akon nga makaya, ma'am. So Bong, ano gid ang dream mo, Denver, for yourself and for your family? Ang subong, ma'am, ari ko di subong ga review na kay gusto ko gid makapasar sa board exam. So para maging ganap naging nga teacher and a professional teacher someday, ma'am. Then gina-practice ko gid ang akong subong skills sa baking kay gusto ko gid magpatindog sang bake shop and also a restaurant, ma'am. Salamat, Denver, for proving that change is possible to those who are willing to help themselves. So I hope nga maging porsigido lang sa pag-eskwela kag fighting lang kag always trust God's plan. Dugang nga impormasyon kag good vibes sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.